Sa number 3, PHIVOLCS ma-inspeksyon sa buho nga nagtuhaw sa La Castellana. Disaster Risk Reduction Management Office sang La Castellana sa karon ang nagausisa sa isa ka ground subsidence kung buho nga nakitaan sa mga pumuluyo sa sitio Talaptap, Barangay Talaptap sa Banwa sang La Castellana. Sunod kay John B.F. De Asis, ang MDRRM officer sang Banwa nagalapad sang 20 centimeters kag nagadalom sang 60 centimeters ang among nga buho nga nakitaan sa mga pumuluyo sa atong October 6. Ila nga ginbisitahan na ang lugar sa October 8 kag ila na nga ginbutangan sang markings kag yellow line ini. Sunod kay De Asis, low ang threat level sa among nga buho. Wala ini nag-aapekto sa trapiko bisan pa sa palangabuhian. Pero ila ginahatagan atensyon ini bangod sang concern man sa mga pumuluyo labi na nga nagtuhaw ini matapos matabo ang linog sa Buho City, Cebu sa atong Setyembre 30. Hindi pa man makapagwa sang pahayag ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology angot diri. Sunod kay Maria Antonia Bornas, ang Chief sa Volcanic Monitoring and Eruption Prediction Division ng PHIVOLCS, padayon pa ang pagpangusisa. Low threat, and then we urge the community kung may ara pa silang additional nga makita ng mga amuling nga mga incident. Sir, di Para mag-report. alagyan lang na, sir, makita dayon. Sang pamalay. Alagyan lang sa pamalay. We're in mga 15 meters from the edge of the road.